Samtang sa kaangot dira nga balita ginapanindugan man sang kampo ni Vice President Sara Duterte nga naapektuhan ang pagkapatas sang proseso bangod sa mga pahayag sang pila ka mga kongresista nga may bastante nga daan nga boto para sa impeachment kag mabaskog na ang ebidensya batok sa iya bisan wala pa matapos ang hearing. Suno sa ila nga sabat nga gin-file kahapon ni Attorney Michael Poa, nalapakan man ang kinamatarong sa Vice Presidente sa due process bangod may mga bag-o nga ebidensya nga ginpresentar sa hearing nga wala man nalakip sa original nga reklamo. Mabaskog man nga ginpanginwala ni Vice President Duterte ang mga alegasyon na hanungod sa ginapahayag sala nga paggamit sa confidential funds o funds wala mapatag nga manggad o unexplained wealth kag paglapas sa statement of assets, liabilities and net worth o konsalin. Suno sa iya kampo wala pa sang pinal nga desisyon ang halin sa bisan ano nga korte nga nagapamatuod sang graft, corruption, plunder o kung iban pa nga irregularidad sa paggamit sang pondo. Dugang pa nila napaslawan ang articles of impeachment halin sa Kamara nga mapamatud-an ang bisan ano nga constitutional nga basehan agud masiling nga nakasala ang Vice Presidente lakip na dira ang ginaalegar culpable violation of the Constitution, bribery, graft and corruption, high crimes kag betrayal of public trust.